Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Uno ka mga motorsiklo nga ginaparking sa sidewalk ang ginbang sikop sang bitaw kay nasang aga. Ang ini nga mga motorsiklo ginaparking sa gwa sang isa ka ginarentahan nga building sa isa ka BPO company sa corner sa Magsaysay kag Lacson Street sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Nakibot ang mga empleyado sang BPO company sa corner Lacson kag Magsaysay Street nga sa ila pagwa para magkuha sa motorsiklo, wala na sa may nabilin nga motor sa sidewalk. Ini ang kinaangdan na nga parkingan sa motor sa mga empleyado kay may ngalan gani nga parkingan para sa motor. Iban sa mga empleyado, ma-break time kuntani pero naghawa ng sidewalk matapos nagpatigayon sang clamping kag towing operation ng bitaw. There's a signage so it means we can park since it shows may nakabutang naman. Bilang gin-issue si mo na Wala. I didn't receive any ticket. no ticket was issued? Yeah. No proper... I just get out from the office since this is my lunchtime. Paano mo nabalaan? My colleague told me. Kalabanan sa mga empleyado, pati na tenants sang Anay Hotel ang naglibog ang ulo nga pati ang gintalana sa ilang parking area sang management ang naging target sang towing kag clamping operation. Patag ni Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio, ginapanagiyahan sang syudad ng sidewalk nga gingamit lang sang management sang Anay Hotel para sa ila tenants gani sakop ini sang ila operation. Dugang pa ni Robelio, hindi naman kinahanglan ng warning o notices sa pagbalik sang full implementation sang ordinansa. Ang warning lang yan nga ginahambal namon, ginhatag namon sa pamuluyo, is kung pag-abot namon nga ara ang salakyan, we will try to find out kung ara ang mga drivers. Kung ara ang mga drivers kag they are willing to move their vehicles, amo na nang imo nga warning. Gani kaina, isa-isa ang ginpangkakas sang management sang Anay Hotel ang tanan nga mga parking signs. Actually, Luxor placed that sign reserved for their employees. Gincheck na mo ng ilang ang ilang records, ang drawings, ang ilang property. Ang ilang property is the fence line. Meaning ang legally ang area lang gid nga legally makapark sila is sa behind sang ila fence. Ang parkingan niya nila gina is sidewalk na gid and that's against the ordinance. Samtang humalin sa natagaan sang accreditation ng Metro Towing Service, halos naglabot man sa masobra 90,000 pesos ang collection nga natipon halin sa clamping kag towing operation kaupod sa bitaw. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.